Inen Digicast Negros 10, ang top 10 stories sa Negros Island region ng amon igadulong sa inyo. Kagyari ang top stories Oktubre 23. Pila ka mga lugar sa Negros ginpaidalom sa Tropical Cyclone Wind Signal No. 1 bangod sa bagyo nga Christine. Facebook page ang Negros Occidental na-restore na. Truck nahulog sa banglid sa Sagay, pahinante, patay. Demolitions ang overflow sa Pahanukoy, ginsugura na. Kag sa Good Vibes, Rain or Shine, madayon ang highlights ng Mascara Festival 2024. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, tigayon na nga na-recover ang official Facebook page ng Provincial Government of Negros Occidental matapos nga ma-hack kahapon. Tigayon naman nga nabalik ang full control sa probinsya sa page. Sunod kay Charina Magallanes Tan, ang pamuno sa Provincial Information Office ng Negros Occidental, labi nila nga ginapasalamatan ang madasig nga aksyon nga ginbuhat sang Facebook Meta matapos sila ang nagpakigangot para tigayon nga ma-recover ang page. Dako suno siyang papel sa public service sa mga official page, labi na nga ini ang ginagamit sa pag-disseminate sa impormasyon sa publiko. Hindi man manigar suno sa iya nga madamo sa mga official page sa mga local government units nga damlag pa ang nahakman kag wala na nabawi. Sila naghinyo naman sang bulig sa nga DICT o Department of Information and Communications Technology paagi sa Cybercrime Investigation and Coordinating Center agud to ma-identify ang sa likod sa mga hacking kag kun ano ang motibo sini. Thankful lang kita nga nabalik, so ma-beef up kami sa security protocol so that this will not happen again. But still, we want to know who is behind the hacking. And even the motive. Pwede report naman siya kung pila kabilog ang naka-access unauthorized sa... Kita ginamon mo, there's this one person. One person naging kick out niya kami tanan. Sa Negros na siya nakakag sila dito. That we do not know yet. That we do not know yet. Ang Meta, ging balik lang nila, ging restore lang nila, ging recover lang ang control, balik sa amon. But kung sing auto, kag tagadiin to, kag ano to, lain naman yung office. Sa number 9, clearing operation ipatuman sang bitaw sa Aguinaldo kag Gatosal Street karon nga sirado na ang porsyon sang Dalan Lacson. May mga salakyan, stockpile kay iban pa nga illegal structures nga nagapabilin karon sa Gatoslao kag Aguinaldo Street nga among office antes mag-Biyernes ang Gatoslao kag Aguinaldo Street. Ang himuon nga one-way sumugod Biyernes karon nga ginpasaradaan na porsyon sang Lacson Street halin sa intersection sang Via Aquino Drive hasta sa South Capitol Road. Ginsiling ni Bitaw Deputy Jose Antonio Robelio na sandig sa naprubahan nga request ng Bacolod Youth Foundation, kinahanglan nga mapatuman ng road closure para hilway nga masuguran ang pag-install sang dalagko nga mga stage kag kiosko nga gamiton para sa Food and Music Festival sa Oktubre 25 tubto 27. Ang Aguinaldo Street ang main rota sa mga northbound vehicles kag ang Gatoslao naman para sa mga pakadto southbound nga mga salakyan, ilabi na mga depasahero nga jeep. Sa number 8, Slow Food Educational Center ginaplano itukod sa Bacolod kabahin sa pagpanghanda para sa hosting sang Slow Food Terra Madre Asia Pacific sa Bacolod. Sa Nobyembre, natala na ang Slow Food Market, Caravan, kag mga seminars sagod nga mas mapalapnag pa ang pagpatigayon sa Terra Madre Visayas sa Terra Madre Asia Pacific. Ang Bacolod City upod sa Negros Occidental Provincial Government ang natala na mag-host sa isa sa pinakadako nga slow food event sa Nobyembre 2025. Kabayan sa ginaplano nga pagpanghandang pagtukod sa educational center sang slow food movement sa syudad. Ginpahayag ni Councilor Jason Villarosa nga magapain sang 1.5 million pesos ang Bacolod LGU para diri. Ang syudad ang naghandom mangin slow food hub sa Asia sa tuyo nga mas mapasanyog pa ang food tourism kag ekonomiya. And that would be a kind of a platform to educate people, to create awareness for people at every age.
both local communities, school, children, teachers, food professionals, whoever, but also a place where tourists will have a chance to come here to get to know the local cuisine and the local productions. Sa number 7, mag-utod ang nakuhaan sang 1.3 million pesos nga balor sang suspected shabu sa Bacolod. Tatlo ka mga mag-ulutod ang nakuhaan sang kapin 200 grams ang ginaligar shabu nga nagabalor sang 1.3 million pesos kay na sang kaagahon sa Purok Kabugwason, sakop sa Barangay Mansilingan sa Bacolod. Ini pinaagi sa bypass operation naging patigayon sa mga katapo sa Bacolod City Police Office. Arestado sanday Iron Ilin kaga Irene Montalban, mga residente sa among lugar. Detained sila sa Police Station 7 kag magapangatubang sang kaso nga pagbaligya kag paghupot sa illegal nga droga. Sa number 6, isa ka truck ang nahulog sa banglid sa Sagay City. Ang pahinante patay. Isa ka truck ang nahulog sa pila sa National Road sa Purok Leonor, Barangay Fabrica sa Sagay City sang Lunes. Napatay ang pahinante nga si John Vincent Montimor, samtang ang driver naging kilala kay Gerald Bin sa Saban. Mga taga Cebu City sila. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Alvimar Flores, ang hepe sang Sagay City PNP, gikan sa Cebu ang truck kag padulong sa Bacolod, sang hinali na lang ini nga nag-atras bangod sang taklaron nga dalan kag mabugat ang karga sini. Natumba ang truck kag nahulog sa banglid nga may kataason nga 20 katapak apang nakalumpat ang driver, samtang ang pahinante naman ang nabilin sa sulod. Sunod sa PNP, nadugayan pa antes nakuha si Montimor kag giliyon man nga giningagaw dala sa ospital kag sang kahapon napatay siya. Apang sang kahapon ginbawian man sang kabuhi si Montimor. Sa number 5, 33 pesos tubtub 40 pesos nga saka sa sweldo sa mga mamumugon sa kada adlaw ang gin-aprobahan para sa Western Visayas. 1,000 pesos naman nga saka para sa sweldo sa mga kasambahay. Ginsiling ni Attorney Sixto Rodriguez, ang Regional Director sa Department of Labor and Employment sa Western Visayas, nga gin-aprobahan na sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board ang 33 pesos nga saka para sa mga non-agricultural businesses na may masobra sa napulo ka mga trabahante. Sa karon ini silang nagabaton sang 480 pesos gani mangin 513 pesos na sa kada adlaw suno kay Rodriguez. 35 pesos naman ang ginaprubahan para sa non-agricultural businesses nga may napulo kag paidalom nga mga trabahante. Gikan sa 450 pesos mangin 485 pesos na ang ilang pang-adlawan. 40 pesos naman ang ginaprubahan nga saka sa mga agricultural workers nga karon nagabaton sang 440 pesos nga minimum wage. Nagakasayuran nga 480 pesos na ang ilang pang-adlawan. Sa mga kasambahay, 1,000 pesos nga saka ang ginapprove gani ang bulanan nga sweldo nila mangin 6,000 pesos na. Ang approved wage order ang igasubmit sa National Wages and Productivity Commission para sa review suno kay Rodriguez sa pagpasiguro nga na-comply ang tanan nga basics requirement. Maga-take effect ang wage order 15 days matapos ang publication o kun mismo sa November 16 pagkatapos ini. Sa number 4, gobernador sang Negros Oriental nagdeklarar nga wala sang klase sa bilog nga probinsya until further notice. Sang kahapon, nagpagwa sa Executive Order number 57 si Negros Oriental Governor Manuel Sagarbaria na nagasuspend sang face-to-face classes in all levels sa private kag public school sa bilog ng Negros Oriental. Inimangod sa maulanon nga panahon dala sang bagyo nga Christine. Ang amo nga EO ang magapabilin tubtob nga i-lift sang gobernador. Ang Northern Negros Oriental ang ginpaidaloman sang pag-asa sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1. Sa number 3, may masobra sa 2,000 ka mga persona o kun 764 ka mga pamilya sa Negros Occidental
ang apektado sang Tropical Storm Christine. Sa 4 p.m. nga report sang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council. Yara naman karon sa Blue Alert ang PDRMC Emergency Operations Center sa Blue Alert status. Magin-evacuate sa syudad sang Bago, si Palay, Cagayan City. Sa mga report sang PDRMC, 64 ka mga pamilya o kon 1,162 ka persona ang nagapabilin sa mga evacuation center. Pero sunod sa pamuno sang BDRM Bago, sinilamang nga hapon tigayon nga nakapauli ang ila evacuees. Sa Cadiz City sa report sang CDRMO, siniwala labot sa rescue operation yagin patigayon sa nagligad nga adlaw. Bangod sang pagbaha, may mga clearing operation man yagin patigayon bangod sa mga nagkalatumba nga kahoy. Suno kay Irene Bell Proteniang, pamuno sa nga PDRMO, may mga LGU na nag-eksperyensya sang power interruption kag ini ang nagalakip sa Don Salvador Benedicto, si Palay kag La Castillana. 25 naman ka mga banwa kag syudad sang ang nag-suspend sang face-to-face classes. Ang Cadiz LGU naman ang nag-declare sang work suspension. Samtang ang kalitan naman sa fisheries ang nagdangat sa masobra 575,000 pesos. Mabaskog nga hangin suno kay Plotenia ang nabatyagan sa Northern Negros kag light to moderate rains naman sa pila ka bahin sang Southern Negros suno kay Plotenia. Sa number 2, demolition sang overflow nga nagabalabag sa Kabiguan Creek sa Barangay Pahanukoy sa Bacolod, ginsugura na. Yari ang report. Bisan nagainulan, ginamat-amata na sang City Engineer's Office ang pagguba sang overflow nga mong ginatudlo nagasablag sa ilig sang tubig sa Kabiguan Creek sa Barangay Pahanukoy. Ang ginakabig illegal structure ang mong ginatudlo kabangdanan sang paglala sang baha sa kada magbunok ang ulan halin sa bangga tumaro kag bangga bagong dalan. Gani mga residente nalipay nga naaksyonan na ang problema. Last year pa pag Bagyo Odette, dito ko nakita nga do kataas gito sa tubig sa amon bi sabay bangga tumaro no. So sa sa may Purok Fatima dos gid kay tigat labot na sa ilatop eh. So do ka unusual sa amon lang why nagakatabo sa amon nga although gabahagid man pero sa mo nga time dugay mag-subside o sobra guro isa kadlaw guro nang subside dire ko nabalaan nga mayari di galing nga nagapugong sa tubig baha. Ginpahayag ni City Engineer's Office OIC Engineer Loben Cibalios na nakasugtan sa pagsinapol nila upod sa property owner kag City Legal Office nga maga-construct ang katapos ng Department of Public Works and Highways sang temporaryo nga taytay nga mangin alagyan sa mga pumuluyo sa lugar. Ang DPWH man ang maga-construct sang separado nga drainage project sa Bangga Tumaro kag Bangga Aning sa Barangay Pahanukoy agod masolusyonan ang tinuig na nga problema sa baha. Lunes sa nagawas ang tubig baha sa lugar, resulta nga na-stranded ang pila ka mga motorista sa Araneta Street. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Karon pa sa gabi o kon buwas sa kagahon ginapaabot nga maglandfall ang bagyo nga Christine. Pila ka mga area sa Negros ang ginpaidalob na sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1. Gani biyahe sang barko suspendido. May report si Romeo Subaldo. May mga oras nga nagabubu ang ulan. May mga oras nga nagainit. Pero mabasko ang dapya sang hangin mabatyagan sa Bacolod City. Ang karga nga mga PVC plastic door sa sining nga truck nagkalapalid sang hangin. Sa Dalan Lacson, masako ang preparasyon para sa highlight sa Mascara Festival. Bisa nagainulan kag babaskog ang hangin, nagahingagaw sa pag-set up sa mga canopy tent, pati na sang stage. May mga personnel sa Negros Power nga nagabalik sa power supply bagod makapila ka beses nga nag-brown out. Wala man sa pathway sang bagyo ang Negros pero ginapaabot kay mabatyagan man diri ang makusog nga hangin kag ulan gani kay inasang aga ginpaidalom sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 ang pila ka mga lugar sa Negros. Ini ang Pontevedra, La Castellana, Moises Padilla, Bago City, La Carlota City, Valladolid, Pulupandan, Bacolod City, San Enrique, Murcia, Silay City, Talisay City, Ibi Magalona, Manapla, Victorias, Cadiz, Sagay, Escalante, Tuboso, Calatrava, Don Salvador Benedicto, kag San Carlos City. So, sa pag-asa, bisan sa Luzon, malandfall ang bagyo, malapad ini, gani pati Visayas kag Mindanao, apektado. Yung makapal na ulap nito,
sakop ng buong Luzon, nakararaming bahagi ng Visayas at ilang bahagi ng Mindanao. Inaasahan natin na posibleng mamayang gabi ay ma-upgrade or mas lalong lumakas pa ito, possibly severe tropical storm category bago mag-landfall dito sa may bandang Isabela area. Pero ulitin po natin, no, yung area probability nagpapakita na posible pa rin may mga senaryo na hindi natin niro-rule out na pwedeng somewhere over the Cagayan or possibly the northern part of Aurora, posibleng maglandfall ang bagyo, yung sentro ng bagyo. No? So itong lalawigan ng Cagayan, Isabela at Aurora, dapat po handa sa posibleng landfall scenario. At yung mga lugar na binanggit natin na may warning signals number 2 and 1, dapat handa na po sa mga oras na ito sa paparating na bagyo. Gani temporaryong wagin suspend ang biyahe sa barko, gikan o kung pakadto sa siningang mga lugar, masobra sa 200 ka mga pasero ang na-stranded sa mga pantalan. Subong nga adlaw, halos tanan nga mga LGU nagsuspend ban sang klase. Suro sa pag-asa, magabaskog pa si Christine antes ini nga maglandfall karon sa gabi o kung buwas sa kaagahon sa Isabela. Sa Biyernes, ginapaabot nga mag-exit na sa Philippine Area of Responsibility si Christine. Pero bisa nakagwa na sa PAR sulo sa pag-asa, posible may mga lugar sa gihapon nga mapaidalom sa tropical cyclone wind signal bangod sang kalapad sini. Kag sa good vibes, rain or shine, wala na sa makapugong pa sa Balantayan nga highlights ng Mascara Festival. Nalakip na diri ang street and arena dance competition nga ginadugukan sa mga tumalanaw. Yari ang report. Nagabunok man ang ulan, epekto sang Bagyo Christine, padayon karon ang pagpanghanda sang 7 ka mga barangay nga magakompete para sa Mascara Festival 2024 Street and Arena Dance Competition sa Oktubre 27. Ginpasaling ni Councilor Jason Villarosa nga bisan ginapaabot ang maulanon nga weekend, magapadayon ng selebrasyon halin sa Araneta Street pakadto sa Paglaom Sports Complex sa Ernai Street. So definitely it will continue, rain or shine, and we hope and praying that by Friday matamat na gwa ang ini nga bagyo sa Philippine Area of Responsibility kag hopefully hindi natin natama-apektuhan. Ginasugura naman ang pagpanghanda para sa Food and Music Festival sa Lacson Street kundi maga-perform ang pila ka mga kilala nga performers na lakip diri ang banda nga Cushay kag iban pa nga entertainers halin sa Biyernes hasta sa Domingo. Buwas maga-perform naman ang bokalista nga si Bamboo sa Bacolod City Government Center. Sa BCGC man natala na ang Electroica Diva and Float Competition sa Sabado. Masobra sa 20 ka mga VIPs na lakip diri mga senatorial aspirants kag foreign dignitaries ang magatambong sa okasyon. Kabahin diri ang anak sang presidente nga si Ilocos Norte 1st District Representative Sandro Marcos nga ginapaabot magatambong sa Masquerade Ball sa Oktubre 25. Antes kita magtakop, nagapa-shoutout aton mga suki kay John Rubin, John Randolph Rubin, Gloria Bantigue, Jonathan Tere, sumuman kay 30 Aurelio, Jobea Natavio, kag kay Gloria Villanueva, kag kay Sir Randy. Nagapamangkot man diri si Win Naguyoj kung bala may klase. Buwas, Sir Win, based sa aton nga update no, as of 5:30 kaina, ang mga LGUs nga nag-suspend gihapon sa in-person classes sa mga masunod nga lugar diri sa Negros Occidental amo ang bago, Don Salvador Benedicto, EB Magalona, Murcia, subong man ang San Carlos City, Banwa sang Toboso, Calatrava, kag Banwa sang Pontevedra. Kag subong man mayong hapon kay Sir Nelson Leonora kag Bivelin Kaga, brown out daw sa ila. Kagamuyad to ang top stories of the day. Tubtubwas, ako si Nico Delfin.